Sa aton nga linya si Police Lieutenant Colonel Arnel Sules sang Pro 6 sang Philippine National Police. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Action Brian, may mga gasimo may mga gasimo tagpalamati gasimo mga tumalanaw. Aha, I am pretty sure nga subo nga adlaw ang mga kandidato naton sa national kag ang mga supporters nila nagakuha na gid medyo atat na gid sa pag-umpisa sa mga rallies nila, no? Ano sir ang mga preparation starting today? Although nga last year pang police nato niya nakapreparar na natun-an tanan nga mga medios posible sa nga mapatawhay labi na gid sa pandemya. Pero starting today, sir, ano na ang status ng kapulisan sa Bugos nga Western Visayas, sir? Action Brian, ang pinaka-latest kahapon is nagkanta kita ng meeting no sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga Western Visayas kung sa diin nagin-reiterate naman naton no ang mga dapat nila himuon para sa aton na security sining palaabuton nga eleksyon, especially sa umpisa sang campaign period subong adlaw. So ang aton yung mga unit commanders natagaan naman nato sang direktiba nga mag-closely coordinate sa ila respective election officer para may baluan kung ano ang mga latest nga guidelines. And of course ang iban nga mga conflict resolution pertaining sa campaigning and kung nga sa mga dapat i-implementar sa aton mga kapulisan na brief naman no ang aton nga mga unit commanders sa aton mga kapulisan. And once nga may mga campaign activities, so ara man ang aton mga kapulisan sa pagpalutad sa kalinong pagkatawhaya. Action Brian. Pagintindi ko sir, si kandidato or organizer nila magakuha sang permit sir no sa COMELEC, of course upo na dira ang PNP prior sa ila sining rally sir no. Action Brian, pakibalo nato na 72 hours before sa ilang campaign activity, ang isa ka kandidato or ang grupo sang kandidato magakuha sang permit no halin sa COMELEC naton before sila mag-conduct sang isa ka campaign activity sa isa kaya area. Amo nang pinakamayo kay ti syempre kon kalit lang sila nga magtipon dito arangan si pulis hindi man na ora mismo nga dahil lang to maglinag sanay dapat may mga preparation gid sir ano. Correct, Action Brian, no? Kaya ang iban nga mga areas magkalain-lain man. So, mas mayukit nga may early information ng ating mga kapulisan para maka-adjust makita no, sa ating nga deployment in case nga kinahanglanon di kita. Pero so far, dire sir, sa Western Visayas, kung mga national figures naton nga mga kandidato ang magpatigayon sa mga rally, abi, why man sir, may ara kamo sang intel monitoring, abi, nga may mga pamahog sa mga terorista nga mga grupo, abi sir? So far, as of today, Action Brian, wala makita sang may na-monitor nga ini threat abi no sa aton nga mga kauturan nga nagapadalagan, especially sa national nga level. Pero still, sige na ang aton nga monitoring kasi anytime wala kita ibalo basi may mga changes. And of course, always wala kita nagatag kumpiyansa kasi base bala no may ara man dira nga may malain nga plano pag wala nato na monitor. So that's why nga wala kita nagahatag sa kumpiyansa. Labi na gid subong sir nga ang mga presidentiables naton do kasingki sang mga do kainit sa mga ngalan nila kag may inabalang mga nagakatabo man before kamay pa hindi lang subong ini mga bilin-bilin sa mga bags nga may unod nga mga bomba, posible nga mga haboy sa mga granada, ini na to malikawan kay kainit gid sa sitwasyon sir ano. With that Action Brian no, hingyo na to ng aton mga kauturan nga sila man mismo dapat mangin alert sila and vigilant no? At all times sila man mismo nga respective ng mga lugar. And of course nibaluan naman naton nga ang isa ka kandidato or grupo sa kandidato once nga may campaign activity sila damo dira ang mga supporters no. So we are appealing sa mga supporters nga sila man mismo dapat watchful man sila no sa ilang mga kopdanan sa mga nagkakalatabo sila palipot and para maobserbahan nila kung ano ang mga unusual nga nagkakatabo or may unusual na hulag ang any member of the group no or hindi nila kilala. And of course we are appealing man sila nga dapat this election period or during this campaign period
we are hoping no na buligan nila kita sa paluntas sa kalinong kagkatawhan. Yes, amo na na-mention ko before you kay ina, sir, nga hindi na yan basta-basta lang hakson sang PNP. Pila man lang kabilog ang personnel sang PNP sang sa mga supporters dira. So dapat isa kag isa guro manog panilag na lang. Now, sa una, ang ginatutukan sang PNP ang security no sang aton sini kandidato ka mga supporters. But today, because of pandemya, nadugangan ang inyo trabaho, sir. Ano pagin sir ang inyo sini sa tutok na sa pandemya? Anong trabaho pag hindi pulis sa area sang rally, sir man? Action Brian, no? Of course, aside sa pag-maintenance ng peace and order, araman kita no sa pag-implementar sang minimum public health standard. And yun nga, ginag-appeal kita sa mga supporters and sa mga organizer man sa mga campaign activities nga sundon Manila no ang patakaran sang COMELEC pag-abot sa minimum public health standard. And of course, ara man ang mga barangay officials naton, barangay tanods, NPHERTS nga magabulig sa aton. So that's why nga nag-appeal kita sa ila nga pululigan naton ini para maayo ang aton nya no. Maayo ang aton nya pag conduct sang palaboton nga eleksyon kag we are hoping nga ini maging matawhay. If in case gid abi sir sa may rallies mismo sa venue mismo, may ara gid binagapasaway bala nga ang face mask ginabutang sa sag-ang, wala sang social distancing and inabalang violator gid sir. Si police kag COMELEC, ano may ara ka mo sir sa authority nga mag-apprehend gid abi or dakpon gid siya bi dalon sa police station or isawayon lang gid sa gihapon? Sa wayon lang naton ini no. And ang pwede naton naman nga matap no, magbulig sa aton sa pag-implementar ang aton nga mga barangay tanod, BHERTS no. And in case nga do hindi gid ini masaway, pwede naton ini i-document by pagkuha sang picture or video and ini i-report naton sa COMELEC. Amo man lang aton gusto ipabalos publiko kay basang iban lang magpinagusto na lang kag imbes nagatahaw na si pandemya magbalik na naman ta sa mga kung ano naman nga sitwasyon ta sa palaabuton before ang election. Anyway, sir, ang imo liwat panugyan sa publiko. Starting today, grabe na gining kampanya naton, wala kag tuo. So, sir, ara sa imong poder subong sa pag-ayo sa ila. Go ahead, sir. Action more din. Action, Brian, nagapasalamat kita no sa tsimpong ginatag mo sa aton and gusto nato na ipaibalo kag naga-apilar kita sa aton nga mga kandidato kag sa aton sa ilang mga supporters nga pululigan nato nini para mapaluntas nato ng kalinong pagkatawhay during this campaign period and ma-prevent nato ng pag-spread sa COVID-19 by strictly observing the minimum public health standard. Then of course, ang aton handom sa pangkapilugan is malinong kag matawhay nga May 9, 2022 national and local elections. So hindi ini himo lang sa aton mga kapulisan, sa aton COMELEC. So ginahingyo nato ng tanan-tanan nga pululigan nato nini. If in case nga may mga something nga mga kaduda-duda, sila nga nakita dira sila mga respective nga mga lugar, secretly report nila ini no sa aton nga mga kapulisan o sa nearest police units para hindi matagaan sa action. With that, sir, salamat sa mga serbisyo. Mayong aga, mabuhay kita tanan, sir. God bless. Maraming salamat and mayong aga, Action Brian. Action Hotline!